Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila, Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:42. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Standby sa Action Night Patrol magsunod sa dili ginamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! I will kill you if you destroy my country. I will kill you if you destroy the young of my country. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide, mapalagad kita sa labilin, isa ka oras, 15 minutos, karon nga adlaw, Miyerkules. Petsa, 29, tatlong tulog na lang. Magabulag na sa aton ang bulan sang Enero. Magabulos naman ang bulan sang Tagipusoon. Bulan sang mga nagahigugmanay. Bulan sang mga nagapalangganay. Bulan sang Valentine's Day. Miyerkules na mga edisyon sa inyo siling nga palatunturan sa kinahanglan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa atong siling nga news team ato siling nga correspondent sa liwat naman nila siling nga pagdulong sa pinaka ulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blotter entry ato siling kapulisan Central Southern kag Northern Negros. Course ang aton sining mata kagdulungan oras ang kagabiyo ng aton sining patrol 3 Navarra Patrol
Kaya na panagalambiyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod, ato naman niwat kabatayan kag imulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon, Miyerkules edisyon, ano naman nga mga eventualities from where the action is. Ala si Action Jan Diaz nga mag-responder back to back sa ato nga piloto Action Nani Kirao. Ato nga pagbantay sa pinakaulihiman nga mabalita update sa National kag Balita International News Center sa Action Radyo Bacolod. Builog nato na puwersa ni Action ang Defensor. Opdaman kita sa ato sini nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control Technical Side Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri kay IT expert Sir Elray Dutilios. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Talog, Sulat Sang Bago, Puwersa ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sila kadang kurman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa labilin, 1 ka oras, 13 minutos. Nga pagpangalagad inyo panatuntunan. My God, I hate trucks. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Ang unang kabayan sa ato sa papalagad, ginadulong sa inyo sa kaluan sang Evergreen Herbal Capsule. Ang pinakabago kag epektibong herbal supplement. Nagabulig limpyo pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton lawas. Evergreen Herbal Capsule. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Kulang ka vitamin A, kulang ka sa vitamin B, vitamin C, vitamin A, potassium, iron, calcium, magnesium, zinc, kagiban pa. Ari initanan, kompleto sa Evergreen Herbal Capsule. A quality product of Doc Kiko Alternative and Health Food Center. Magtumar sa Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw. Ang inyo sila timbang sa ikayong lawas. Sa dugang sining informasyon, pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pagkitaon lang si Doc Crespin Kiko. Tandaan ang alam. Evergreen Herbal Capsule. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ini mga kabayan sa ato sa pagpalagad ginadulong sa inyo sa kaluan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Soap. Gamit na sa Dr. Alfred's Mangosteen Soap, agad madula ang baho sa imo sining lawas. Ini bangod ginapabilin sa Dr. Alfred's Mangosteen Soap nga mangin matinlo ang lawas kag smelling fresh. Gani wala sang baho nga mabilin sa aton lawas kung ang imo gamiton Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Sa inyo nga pagpapanaklon, ayaw magkalipat, lista para ikaw hindi gid malipat. Tandaan ang ngalan, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Of course, ini mga bahay sa ato sa papalagad ginadulong sa inyo sa kaluwa sa Santon Plus Herbal Oil. Kombinasyon sa madamo nga yerba. Santon Plus Herbal Oil, manami nga ibanyo sa panuot kapalakit sa lawas. Santon Plus Herbal Oil, isa kapahid, dula ang sakit. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon!
Hoy sa ato mga ka-aksyon, base malipat ka mo ang atong sining nga ACS Millones 2020. Base isa ka mo sa mangin milyonaryo sa ginapabot nga 2020 o kon 2021. Kapital kapisan sa pagtipon sa mga propo purchase para ikaw maka-intra sa aton promo ACS Millones 2020. Hindi ni sila maglayo sang mechanics kay MBC Millones. Kali kay tay, ito lang sa inyo nga entry ACS Millones 2020. Ano ini ang mga propo purchase nga sarang ninyo pangitaon para ikaw maka-entra sa aton promo sa ACS Millones 2020. Number 1, Unique Toothpaste. Sa Unique Toothpaste, 4 ka sachet sang Unique Toothpaste 10 ml, isa ka entry. Pwede man ang isa ka box sang Unique Toothpaste 50 ml, 100 ml o kon 150 ml, isa na ninyo ina ka entry. Ano pagid? Pride Detergent. Sa Pride Detergent, duha ka sachet sang Pride Powdered 40 grams, isa na naka-entry. Pwede man na isa ka pouch sang Pride Powder, be it 500 grams, 1,000 grams, 2,000 grams, isa naman ninyo inaka-entry. Pwede man na isa ka wrapper sang Pride Bar, 400 grams, isa ka-entry. Or, duha ka wrapper sang Pride Bar, 100 grams, isa naman ninyo inaka-entry. Ano pa? Star Wax Floor Wax. Isa ka box ng Star Wax Floor Wax, 90 grams o kon 180 grams, isa naman ninyo ina ka-entry. Ano pagid? Shield Bath Soap. Isa ka wrapper sang Shield Bath Soap, 60 grams, isa ka-entry. Or if not, isa ka box sang Shield Bath Soap, 90 grams o kon 120 grams, isa naman ninyo ina ka-entry. Ano pagid? Smart Dishwashing. Sa Smart Dishwashing, duha ka sa isang Smart Liquid 50 ml, isa ka-entry. Pwede man ang isa ka pouch sang Smart Liquid 200 ml, isa ka-entry. Or isa ka level wrapper sang Smart Paste 200 grams o kon 400 grams, isa naman ninyo ina ka-entry. Ano pagid? White Rose Kojic Whitening Soap. Isa ka box sang White Rose Kojic Whitening Soap, 60 grams o kon 120 grams, isa naman inyo ina ka-entry. Ayos? More entries to win, more chances. Dako tsansa mo nga magdaog ka kung damo ang imong entry. Take note ang atong sining first weekly draw will be on February 8. Kuha ni tanan ni isip-isipon ta 13 ka mga weekly draw ang hiwaton. Kag ang grand draw matabo sa Mayo 15 sining nga tuig 2020. So hindi ka mo magkalipat ang first weekly draw naton sa February 8. Sabado inang adlaw last 10 ang aga. So damo-dumuon yung entry nyo Ang hindi magkabutan nga entry sa mga weekly draws, dako ang tsansa nyo pa. Base grand draw ka mo madaog. Kaya ang hindi madaog nga mga entry sa kada weekly draw naton, don't worry, ipaydala tayo na ating of dito sa Metro Manila para sa grand draw nagahulat nga premyo para sa inyo. Ano pag ginahulat nyo? Subong palangadaan, pangita na sa mga propo purchase, kag mag-intra na sa aton bagong nga promo, ACS Millones 2020.
20. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! May gabi nila sa kay Mr. and Mrs. Joseph Kajulichua and family. Nagapaurok-urok isa ton. Amo man si Engineer Nunoy Garunan kag si Ma'am Julie Amandre sa All Sector Industrial Sales Kabangkalandra. Si Mr. Rogelio Toto Catalbas Jr. Ang yadra asawa, kabataan niya, migo na mong punurunok taga, paurok-urok na. Ang mapisan, kagawarding ng LTO Chief sa Bacolod, Mr. Rioven Tampos. Mailan dira sir nga pagpaurok-urok. Pamati diri sa inyo palatuntunan. Kamusta dira si Mama Betilaw sa Binalbagan, ma? Musta ta si Mama Betilaw sa Binalbagan? Manang Bekelaw, Jan Silaw, kumparing Nelbert Adlan, Toto John Berg Jude, Philip Jude, Alkim Jude, kumparing Jekyll Jude, Yahado Aljan, Nenelaw, mga pampos dala sa may Shell sa Binalbagan, mga empleyado, security guard, sa mga taga-kedan kag accounting department sa Biscom Binalbagan, na binagit si Miss Nora de Mebildo kag Mr. Leve Frias. Wow! Kapaurok-urok. Ayos! I-check na ang unang report sa ato sa nga patrol, Free Nevada Patrol. Liwat na naman kamustahon. Miyerkules nga edisyon. Paglibot-libot ni Action John Diaz sa pilakabahin sa aton Metro Bacolod Observation Report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Ari si Action John Diaz. Line number 3 sa report. John, maing gabi, please come in. Maing gabi sa Eric sa tuturan nga mga ka-aksyon karami sa aton panyempo no sa palibot sa sarad siyang Bacolod. Ang problema lang kay iti ang ginatuwag ba lang gabi aksyon Eric. Wala gid ako na doon nag-ibi ang gabi kung wala sang drug operation. Gani no? Oo, makol mo na from Monday to subong nga mga tinion. Way untat no? Walang tat ni. Oo. Actually, ang isa diri Aga, ugto, hapon, gabi, kagaho, no? Yes, wala pili na sa Eric. Gani. Nga, sige-sige ni Ang sininga mga tiniyon, may ginaangan-angan pagkit kita. Gani. Operation na naman. Dukadamo, aw? Gani. Amakon mo, last press kayo na bypass ang Station 6. The times ko naman nag-iwan kayo na, dumalaga, nagpinangita. Di ba na nagsanay tabo, ay? Ano nagsanay, gina sa Eric eh? Ugo, tidakpan. Dakpan niya, mga galing kayo, nagpanulod-nulod si Police Captain Elmer Bonilla sa mga puluyan para namang madakpan ining ila naman subject sa bypass operation kipas kayo dala sa area sa barangay 27. Okay. Natapos ng inventory na naog na, ay, ako makita guligwang isakso, dumalagan kang nagmakita, buho ng yalutsan. Ate, nakaparagyo, galing kayo pila ka minutos na makarigad. Nakaginawa, masasay Bonilla. Puwerte ba? Puwerte man ang, ano yung kung mo nag-preparado kami nga doon para wala ma-report kag ma-live. Nakasakso na doon magkulod. Pagtalikod ko, nadula, Sir Bonilla. Katapusan kayo, nagsunod sila doon malagan, matasagli kalagan. Nagpasalipot-pot? Oo, ano mo siya, pot lang sa nagdagaling, ano mo siya, bulig mo to sa, para kaya yung matakpan ang ining lalaki, no, subject nila sa bypass operation. Okay. And then mga gabi na, mga around 6 to 6:30 p.m., ang area sa police station number 4, nag-conduct man sang bypass operation. Area naman niya sang barangay Estefania, makuno tatlo man ka mga persona, ang ilan naman nga nadakpan, mga recoveries, dugulo gagmay lang, importante ba lang nagadusok, kung sa rekamuning magkaladakpan man, no? Pero niya gabi, may ari man dali nga nag-conduct bypass, pero hatag ni karon naton sa kanya magkaksun nga bulubantayan nila kung sino ni nadakpan diin nga lugar pila ang na-recover sila naman nga bypass operation nga ginpatigayon karon nga gabi action Eric no. Anyway, ang namistoryahan tumla kay natong sa area sang barangay Mansilingan. Okay. Ato lang nagsaka to sa Torre ito sa tower ka National Grid Corporation of the Philippines. Ano to addict to? Una-una sa Eric nga pagplastar kay na
Ang basi ba rin di kituloy adoy. Basi kung high lang, basi gasiyop-suyop lang lao. Nagka-problema, lagi tuloy na sa iya naman nga pamilya. Amo ng statements ng kadamaan. And then, ang basta niya utod, kaya na sa itong interview dito sa Aksyon Radyo Bacolod, ang balya, why na sir, doon na problema na siya nga bata, kuno mo ito nataklad siya sa babaw. Kung problema sa bata, makumutuklason mo, mga 100 to 100 feet, 50 feet Aksyon Direct. Nga, sa problema sa bata mo, baka bulik to si mong linya ka NGCP yaw? Gani man, ang lahat to, mo makapalala pa ito sitwasyon niya kung nagsaka-saka dito sa Laban. kay kabalo ka sa babaw na ganyan sa Rectontore, niya na doon nga doon isa bala ka cable nga ang iya tsura, kita na doon nag-kulob na siya. Among ginakunong signal nga pero ginakunong kuryente, among di ko makabutan mo, gamay mo lang ako nung kapyot, yan kirikiri, kaya ginadyan ako sa nereka. Ang lain pa, kaya pamangkot na ton kay na ang ila purok chairman, pagkatukod nila sa lugar, kung hindi siguro ay aksulerek, sino may wala magadad nga maatok sa babaw dito sa tawe, nagsaot ka pa mo ang trending na bala nga pala, dance na bala. Nagsaot, tinamba ko na sa kapitan, ano naman, ano ka sa purok chairman, ano na tabungan doon nagsaot pa rin sa tala sa babaw yaman. Dito na tingala, ang gurong mga taga-purok dira. Kitop-top nga giningagaw nila sa rek, ayo-ayo abi nila nga magkapanaog, nakaabot ang iya diri nga bata nga babae, ililima katoy nga bata babae sa rek, amo to na kayong ganyo gid siya na magpanaog sa ti. After mga anom ka oras, last just pa lang sa aga, pero sa babaw mong, mga last 4 mo lang ito pagpanaog ya kayo na. Ilawig-lawig yung sa pinira, tapos may babawsong tore, hindi mo panaog ito. Ang mga tuwing pwede nga, kung siya naman nga bata, tupag na nalayan sa mga emergency responder, alaman niya, utod, aksyonerek. And gindiretso sa area naman sang barangay hall, sang barangay Mansilingan. Dito kay kung nag-ulat man, may lang kay Piara, dito si Kapitan Boy Pico. Ang balik kap, suryaon talisan, ay, nagluster yan sa aksyonerek. Simple naman pamangkot ni Cap. Siguro doon nagwa naman ito sa baba ni Cap na nakapamangkot sa kung nagagamit ka illegal drugs o kung nagasoyop kami. Ang sabat ko lang para sa bapa ko, hindi man para sa akon. Ang balik Cap, ano ba? Nanubot silingon mo? Gulpi na lang sorry kami ginkuot sa siya bulsa, color puti, gintuhol yung sa do 8 or assistant ni Kapitan, doon ko napisago sa barangay, gakoom ang kamot ng kulob, maging duhol sa, atong gindula, yung ginata kay Kapitan. Pag-ukad ni Kapitan, isa kardako nga sa siya, isang suspected sa buang sunereka, ang nakitaan, pwede matuano niya kayo na, and may harap pag-itsaksyonet ng mga MP, wala unod ng mga plastic sa say, kung ng taon mo, kung may harap na daw unod sa mga plastic sa say, what's ringon niya ba? Sinuripak niya ba ito kung ibaligaya? Amon tong pamangkot aksyonerek. Sa ulihi, na ibaluan, ngayon may sagali aksyonerek, nakadagwa sa prisuan, tuwag 2019. Kay year 2017, nadumduman ko pa sang Chempodra ni Police Major Charles Sever, turadakpan inisa nga lalaki bangod sa kaso na illegal nga droga. Tiyan mo nang subong ay value target na gitagriya nga kategori. Ati, ang alam ako, gina nga doon ka, why man doon sa niyo, kag nihay ka mga pulis, kaya abot gano'n ni Daxorerik na lalong sa illegal nga droga. Nagapuro lang, dalong kamataya mong pagpanaog, yalin sa babaw. Ang lain, tabla kung dito sa babaw, nagsurusuyop-suyop, pasamo to ka nagsaot-saot sa pala sa babaw to. Ati, doon na, sa sumong ara sa mga kapulisan aksyonerek. So, di sa mga ito doon niyang pamilya, ko no, nga luyag niya maupod ang yan naman nga mga kabataan. Ano ba naman, si Kapitan Boy Pico? Bali, kundi, rescue ko siya sa tower ngayon sa kanya.
May nagtawag sa ako, hindi ka update sa tanod ko sa rescue na mo. Kung nalula, kaya ginamonitor mo sa radyo. Sila, talon siya din nila sa akon para may istorya, no? Especially nga dahil ang gusto din sa kabataan, sa kuyag-yaya nga mapon man mga kabataan niya. Isang sa kinistorya siya, ginamamangkot siya kung bala nag-take siya sa drugs. Isang naging istoryahan ay maging po sa sukul siya. Okay. Kagintakan siya sa kwan. Ako na, amuli ba din siya kung ginatagin. Ang ginamba niya lang para puno sa kabataan niya. Kasi lang po hindi gustong pamahagi na tungod para sa kabataan mo, baligyan sa ano sa mga sa katawan po isa naman para mapuligan siya. Nagtawag na po ito sa Section 7 para mapuligan siya, ma-process na kung lalong maayos hindi. Section 7, mapapagod siya. Ang sa rehabilitation kung may aras ka dyan ang city, pasulod siya na po plus ang bahin sa visiting rights sa kabataan niya. Ako na po sa token kaya ito ang pugili ang lahin niya itsubong tulog sa kabataan wala sa iya hindi mabisita hindi posible why mabisita kabataan kasi ginatingmok sa iya sa asawa ya okay ang kabataan pinapalangilan sila plus hindi sila kasado ang may custody sila ang asawa especially ang asawa ya ani dili kung wala ting asawa ya sa maternal side niya makad po ang custody hindi istoryahon talaga sa social worker kung sa si officer na bondi na mabuligan sa asawa ya siya sa asawa ya na hatagan siya sa visiting rights naman nakapapaagi ng pagkabala makapagpalagaya sa mga ulang yung problema kung sumubon paano legal vetting ang kusa sa bata yan hindi depende sa nagkaroon ng siya bata pinalik nila sa gisikanan para ma-ensure security sa kabataan para sa gusto niya para sa gisikanan istorya ho siya nag-women's day sa pulis sa pabuliwan siya 19 day na ang bata ibalik na to sa asawa nagduligan siya na mahatagan siya sa visiting rights sa iyo ng asawa hindi mo ko tayo patawag ko na ipanala ko to invitation Actually, nabatian si Kapitan Boy Tico sa Barangay Mansilingan. Kaya mo ito na kayo na, no? Balati, particularly, pati illegal na droga. Actually, nag-aaranap tayo. Makuha nagparaka si Torre. Dito ang alinan, illegal na droga. Purti, no? Oo, amo na ganina ba? Magsimula doon, sunak sa rekla. Iban lang mga drogista. May balan na ilang lugar dara sa may Torre nga, particularly, o ito nga kakampuhan, to agin sulod ko to kayo na, ito nga particular layo. Ito bla? Nakon mo, ito nga, yun mo kunakton mo to. Alam kita sa may pinakapunta ng Kabugason. Madagan mo kuro mga 2-3 kilometro, lakton mo to sa ito nga to. Purti, no? May kinagyan pa. Kung ito mayong utok mo sa rek, hindi ka ito magkagto. Kaya kung malabay kayo sa kawayan nga taytay, ang kawayan do 4 na kabilog nga doon nag-uya-uya po na. Pinag-alakad ito ginabo, pero di ba pangamuyo ko sa lang yung Santos, no? Tapos makatubok ka lang to. Hindi man naog ka sa may pilas, ang panaugan mo yan, so hindi yun talaga nagapagdan nga style. Kundi mo naog kaya, makapiyot yan sa mga kakugnan para makapanaog ka. Pagsaka mo yun, tiyan mo na kung limarasot sa kina, kag nauyatan niya yung pinaka-linya gika inisipya, ti sunog lawas siya, sirti, lupok lawas siya sa agid. Yes, Jackson Eric. At gina, no? Kaya mo ito pagsaka mo naman sa piyak naman, gapyot ka man Japon sa mga kakugan, tapos masulot ka, purti ka tag-as ang kampo, kung pagsulot ka ito gani, ang kataso niya, tag-as pablasakon ang kampo sa direct, purti pa kasiyot, pasulot dito, no? In katasaas, kaya sa Torete, nasaka, ito kayo na iyawan tong mga taga-emergency responders ng DRMO, pang taklas babaw, bata, ilang magaling ka nagabot yung bata na ilaan, pag ito kayo pasulot sa kampuhan mong, tuting kilok sang bata to kayo na,
pasunod ang sunod din pagwaman, imailang nga mo na to. Kung galing subong ang sitwasyon, isaara, gitsay sa kustudiya sang police station number 7, Action Eric, no? And ay magkaksyon ka rin nga gabi ka namin sa Topanyempos, Bacolod, damo wala nagapamangkot sa mga activities ng Bacolod Festival. Okay. I think to may-ari ko the schedule of events para may giyaman sila wala kung ano matabo na sa ano mag-umpisa naman ang activities sa may area sang dra sa may Lacson, no? Sa 31 Biyernes mag-umpisa alas 5 sa hapon ang Bacolod Street Dance sa Lacson. Okay. Alas 5:30 may ara dra nga do activity nga kinananay ni ribbon cutting kag may ara sa ceremonial lighting o kung lighting rather sa mga lanterns lasay sang gabi. May mga cultural show, may mga symphony of lights and sparks, fireworks display bla. Las 8:30 sang gabi tapos may mga Lunar Music Festival sa Biyernes inadira sila tanan. Okay. Kung dagsa na mga tao sa Biyernes para sa Lacson ginutok na ni sila tanan. Actually plano tanan naton gani kuan sa statement ang police station number 2 kung anong pagpanganda diri nila naman para sa Bacolod Festival kay tining area covered yun mismo sang station number 2 Action Eric, no? Anyway, kaya gabi ka namin sa itong Tanyampo, panganod sa kalangitan, pertiknamo, nagatipon-tipon, no? Pero ito karami, manado, wala manigani ko, ito parimaan nga magbuo-ulan. Karon nga gabi, medyo maputang paang kung kaisa, para man nga nagabugos-bus ang hangin, kung kagabi yun, Action Eric. And mag-aksyon na, ang mga pinagasugasyon sa palibot sa sulat sa makot, karong gitna, mga gabi, na naman mag-aksyon na dapat dito mantayang, mito din naman sa itong pagpangalagad. Balit ang magikan diri sa Kapulisana, duwa naman kasi parado nga, bayabas sa operation game, patigayon sa sunod sa Bacolod karong gitna, mga gabi, 4 ka mga persona arestado. Detalye sa riban pamaksyon, balita kabatihan, sa mga pagpangalagad sang Action Night Patrol. Mga kaaksyon tandaan, nga isa sa mga sa pagtugas sa malatihan sa Tonlawas, among paguyang ko ng pagnubo sang ato ni Mir Function, ang mahigko a kolon, kagang hindi regular na pagpagwa sang higko sa Tonlawas, inimanang may dako nga papel sa pagubas sang ato ni Mir Function. Ang dapat imoon, sirtigid lamang, pabaskugon kagpasan nyo gon, ang inyo immune function, paagi sa adaw-adaw nga paggamit sang Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing para aprobado sang FDA Philippines. Ganun pa dito makaksyon magbakala sang Super Fiber, ini available naman sila mismo klinika sa Life Extension Clinic tupad sang DHL, dala naman amtang sa dala na Lacson, sulad sang Bacolod. Sa Bacolod, ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Ulit sa Bacolod Action sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Action Radio. Salamat gid Action John Diaz sa third Yabet Observation Report sa palibot-libot sa Dakbanwa sa Bacolod sa Miyerkules na ito sa nga pagpangalagad. Balikan talaga karon sa Action John Diaz sa kompletong detalye sa iya sa nga headlines. Ang observation report ni Action John Diaz ginadurog sa inyo sa karawas sa Life Extension Clinic. Gusto nyo libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes. Upod sa ila di kalidad ng mga medical doctors kadtoi pamasyal dira Lacson GA Esteban Building ara dira opisina sa Life Extension Clinic kadara man mismo sa Life Extension Clinic mabakal pinakasikat mapatiyan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors damo siya balatian dira damo siya balatian na paayo amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3 amo ni siya bali ang produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo di sa bisa di kaputika labi na sa tarang branch ng Negros Grace Pharmacy. More information. Ikayong lawas. Dulot sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka maka-text ka-call sa phone number 0920-5056-501. Basta libre ka medical check-up Lunes hasta Biyernes. Upod sa ili di kalidad nga mga medical doctors. Pati ang produkto ka vitamin D3 kadtui pamasyari. Dalang Lacson GA Esteban Building. Ara din ang opisina sa Life Extension Clinic. Importante na galing public service, ginapaksyonan ang pamilya Nasyon Gayo sa Barangay Alig Murcia, pamilya Huerta sa Barangay Sagasa, Bago City, kag pamilya na Mukatkat dira sa Miranda
kag barangay Ayungon, La Carlota City. Ginapay balo ka mo nga si Manang Shirley Huertas na mokatkat napatay sila peloy andra sa barangay Sagwa Banwa, Valladolid. Ara dira nahaya ang sini nga bangkay. Ang lubong sa mabot nga Pebrero 2, Domingo nga adlaw alas 2 ang hapon sa Valladolid Public Cemetery. Ang nagapaksyon ng sini nga bana si Rostom Namokatkat. Our condolences sa pamilya Namokatkat kag pamilya Huertas dira sa barangay Sagwa Banwa, Valladolid sa pagtaliwan ni Manang Shirley Namokatkat. Morning vespread ni anhing Nanay Charingko. Sang buhi pa si Nanay Charing kag sang buhi pa si Nang Shirley Namokatkat. Sila ni permi ang naga-inistoryahan da. Nauna-una lang si Nanay Charing at nagsurod man si Manang Shirley. No? Anay na to sila sa pihak nga kinabuhi. No? Ayos! Ginatamyaw to lang dira, happy listening, kag may na pamati dira kay Junior Talyo, kag Villalin Talyo, sa akon dira nga mga utod, sa Barangay Granada, Bacolod City. Ginatamyaw kamo ni Toto Jeff Macabales Talyo, sang Taiwan. Gamonitor gisa to sa Taiwan subong, kapamati siya, nagalantaw siya sa aton sining live streaming. Ayos! Mga taga Country Homes da, pamilya Riales, ginatambyo ka mo ni Romel Riales. Tamya ko lang akon nga alaga, happy listening to Muhammad Alawadi and Hisa Alawadi. Thank you for listening in Dubai. From, or greetings coming from, Cheryl Dulaca. Sa mga taga Police Station number 6, mayang gabi, mga K9, kapulisan ni Captain Elmer Boniliaga, monitor Ginsaton. Monitor kami diri sa Jubilee Escalante. Tamya ko lang dira si Jobert Asonsyo, si Toto Jolito Iskultor, alin kay Milo Huyatid Amit, si Mang Ramon, check attendance lang si Mang Ramon, si Mami Elsa Berry, si Brad G, si Toto Buknoy, Mr. Mrs. Lonsky Didulo, sang Pojaira, United Arab Emirates. Sa mga Bacolod noon, ginatamyaw ka mo ni Lalit Paktis sang Singapore. No? Mr. and Mrs. Armando Cabiles and family leaders Canada, happy listening and God bless you all. Good evening, Action Eric. Salamat kay may live ka sa FV nga balita biskan ari ko di Cebu gawok maka-update ko balita dira sa aton. Alin kay Tof Carmilotes. Sa kay Jing Britanyada, may gabi. Sa kay Sir Lito Hirolin Espinosa. Sa kay Singkit. Oy, sa kay Eric Magbanua Jr. Nakalagpat si Eric Magbanua Jr. Nakasiding. Kay Milita Laurente Domingo. Sa kay Cyronans Pabon Chodosyo Gansya. Sa kay Barangay Kapitan J.R. Alcantara. Ang mapisan nga kapitan sa Barangay 12. Gapamati isa to, no? May kabidala kay Barangay Kapitan J.R. o kon Junior Alcantara. Ako na amigo, mapisa ka kapitan sang Barangay 12. Sa Cainta Rizal, gamonitor man sa aton si Ruchi Garbo Pabulayan, si Tart Nirak Tahang Langit, Mr. Bingbong Lee. Great ko lang si Nanay ko dyan, Nanay Sario Hilonggo. Alin kay Angel Hilonggo Campanyera. Retired Police Colonel Placido Hintolayon family. Kami ako lang dira sa Bala family, sa Silay. Gamonitor sila. Ari ko sa Manila. Alin kay Masaya. Malungkot. Ay, birthday. Sa kay Idol Kagawad Peter Maymay Noble. January and kids da, may gabi, ha?
sa kay Kapitan Bibing Noble, sa kay Tutong Noble, sa kay retired SPO to Rex Noble and Family, sa kay JR Noble. Gapaurok-urok kita permi. Si Bravo Gonzaga, check attendance lang. Tamiya ko lang si Biolanda, Biolanda Family, from Blooming Treat Morsia, Calvin John P. Biolanda. Nagapaurok-urok. It's Marijan siya raglio kuan man katanaw man sa atong sininga live streaming. Si Sugar Colt, bo Sugar Colt, pa-shout out pare. Sino si Sugar Colt? Do 45 Colt ba? Sige, i-check na lang ma-report na. Gika sa atong sininga ma-correspondent. Unahon ta ang report live gika sa Manila Negros. Tamon Forte standby ha. Action Percival Vinamor standby. Unahon kong report live gikan sa mga syudad sang Cadiz. Natipon nga mga police report ni Action Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action Roger Gutib, line number 3 sa report. Jen, may gabi pa kami. Yes, action na rin. May gabi sa tumay aksyon sa mga balita. Gaton sila nga natipon aksyon na rin diriman sa bahin sa nga syudad sa Cadiz sa tutok mo naton sa mga balita. Sa nabalang opisyal sa Military Interest ng Kapulisan. Tutawhay? Matulutawhay man ang amon subong sitwasyon din. Ang ibang liway pag hindi maka-recover aksyon direct sa dinagsa mo, may mga ginabatyag pa Japon. Ang iban guro na subong, kuan pa guro, ng, ano pa nga ng may pa maumpawan na sa pulaw. May pa maumpawan, hindi kapoy man aksyonerik daw. Gani. Pero, okay man kahit natapos ang dinagsa festival, wala man sa mga, man nga mga insidente nga nagtinatabo Butilingon nga makabig nga generally peaceful ang ginhiwat nga dinagsa festival diri sa may syudad sang Cadiz sa Amerika. Amo na ang pinaka-importante sa tanan. Gani man. Ang kalinong kakatawahay nga na-maintain kag na-solve ang mga problema itong nagligad bala. Gani. Labi na ito mga problema aksunerek sa traffic. Huwag na matabo itong nagligad. Gani. Nga pwerte kapag kaguot sa mga salakyan aksunerek. Sus. Grabe. Pero tayo subong niya, huwag na matabo na. Kag ang isa pa gidiri nga ginapasalamatan sa kapulisan man ngati ang mga bisita luwas lamang sa itong nagpasundayag nga mga agitoy kagiban pa itong nagprosaway ate siya nag-enjoy ginaksyonerek sa malinong kag matawhay nga ginpatigayon nga dinagsa festival. Direta sa mga balita pa sa aton sining mga balita ang nabalag opisyal sa Military Interest ang Kapulisan Now sa pinanaton ka mga na-chika ba mga balita isa din ka rin pa-record matapos ngayon sila ang nagdangat sa hospital tinguro kagwa na na ikagabo po pa-record pa sa police actually tabo ang insidente sa itong adlaw ginsang ginaiwat ang dinagsa pero tinatabo na sa agwa na sa city proper ipa-record sinigid lamang adlaw ni Romar Gomez Banjola suno sa iya na 36 anos nagreklamo nga sa ini sila ang saksi sa dinagsa festival mga pahuli na kontal mga lasot-sot ang basang gabi sa itong tinaligdan nga Enero 25 ang iya sini nga palisay nga timapuli sila sa may purok mambugaong sa barangay Calisbio kag sama nabot diri sa may unanla sa Crossing Cadiz National Highway okay may isa ka
mo ko may tatlo talaga ka mga persona nga nagsakay man sa single motorcycle nga ginhampak sang tubo o kon sang steel pipe action ereka. Ay, nano. Kag bangod sini nagbalang-balang ang mga ginhampak sang sang tubo sing tatlo ka mga ginaligan mga persona. Oo. Kag nagbunggo man sa ila sini ginasakyan nga tricycle. Pero sa report nakangkon sila sa nga kapilasan bangod kay nag-sword o kung nag-isi-isi sa dalan kag accidentally nga natumba. Pagkatapos nakangkon sila sa injuries, no? Sulo sa report tatlo ka mga persona matapos nga napangampak sa tubo. Nagpalagyo man sila sa pagsulod sa sining sugarcane field o kon kampo agod nga makapalagyo. Sus. Ang ila siniya na agom nga kasakitan natin mo na sila na lang kati nagpatigayon sila sa dala na lang mismo sa ila sinikaglingon sa bulolngan agod nga hindi sila makapabulong pero kay na lang gid pa-record ini actionary nga mga panghitabo. Why gid mabalaan ka kung sino to ang naglampos sa sining steel pipe. Ay, sus. Nagpalagyo matapos sinabo ang amo nga insidente. Sa dugang naton nga balita ni reklamo man sa isa ka persona sa isa diri ka establishmento komersyal nga nagprenda o kung nagawad sang resibo o kung sang alahas balagag prenda. Kahit pagkatapos sa tatlo kadlaw balik nila kay prenda liwat pero hindi na mabaton. Kay nagdeklarar ang pawn shop ngayon nga ang amo nga ginprenda sila is pike kuno. Tebod lain ni kiti na merdihan na nagreklamo kay man siya ang ginpagawad kay daw ginbaligya sa iya ni sang tagiya sag siya na lang ang ginpagawad balati daw nabutang siya sa lang ang kwartaya nga balor 17,250 pesos. Ginpa-record din ni Mario Mahinay inot 57 anyos edad kag isa ka negosyante kag residente iya sa Purok Bulinaw Barangay Zone Sectional sa Cadiz. Sa iya sila nga pagparaisayon kag gipayag sa kapulisan nga iya gagin dawad ang ini nga alahas alahas ini nga nagabili sang 17,250 pesos sa sining M. Lolier Pawn Shop ramtang diri sa may dalan sang dalan Villar Nacional sa Cadiz. Pero sa report ini nga pagawad ya sang item base niya sa resibo nga gin baligya sa iya no siling tag-iya kag iya ginansyahan ko tani galing kay sadtong pizza 26 siling sang iya ini nga gin prenta liwat sa siling pawn shop nagambal ang empleyado sa pawn shop nga si Juniper de la Pedra nga ang amo nga item isa ka sing-sing ini ring isa ka sing-sing nga mo ang pike action ereka. So budlay kati na gawad ya. Okay. Pero kung ibalik ya prenda hindi na maprinda. Kay pike na. Kaya mo nang iya nga ginareklamo, kahit na pornada, ang iya sinay kwarta. Diway mabalanay kung sino ang pike madari kung ang tagiyagid nga nag-lansi sa iya o kung base ariman sa Lolier nga pagkatapos nga na sumana baluan lang ang pike, ilawan ni gipaidihan nga magawan. Labi pagkatapos wala naging baton na. Te 17 mil nga naan kadako actionary sang amount kontigado kita. So wala ang aton sila madulong nga report na medyo matulutaway man ang siyudad sa Cadiz sa subuang actionary
Ginapabot-abot ko lang nga magkadto si Sir Philip kinalong sa gay. Dahil makadto siya kuno. Pero okay. sa syudad sa Kalisi, dulong nga gisakon ang iyang regalo. Amo nang tawob lang wala gid yan paltos bala. Tindog gid siya siningagin hambalan. May ara siya palabra de honor. Yes. Amo naman. Kahit na makarasada kagabi ka daw na poison ako. Kagabi, pero okay naman nakatibawas na aksyon na reka. Mga balita gikan sa Syudad San Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutem, Liga Report sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ayos, salamat kinaksyon na Roger Gotti, but there you have it, live report. Gikan sa masyudad sang Cadiz, ang balita ni Aksyon, Roger Gutib, giradulong sa inyo sa kalawan sa DTX 500 capsule. Sa iyo mo sila pag-exercise, ayaw magkalipat ka mag-detoxify. O gali pag tumar sa DTX 500 capsule, kay sa DTX 500 capsule, nagatinlo ini sa imo sining dugo, nagasilhig sa mga impurities kag toxin sa imo sining atay. Iniba na nagabuling panubo sa imo sining blood sugar, bango sa organic compounds kag biotin, carotene kag polypeptide. Gani may mga mataas nga kolesterol, mataas ang blood sugar tungkol sa diabetes, ang katapat sina. Tumar kita DTX 500 capsule. My God, I hate drugs. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Ginatay na happy rin sinilang kag maayo nga pagpamati sa kay Juan Roberto Nanet Delioso Sr. Uy si Inday no Kilop ho. Gapa urok-urok man. Puerti. Deno Kilop da. Mayang gabigid. Kasi mo dira nga mga friends. Magallanes kag Valmera family sa Magsaysay Tabo Ilog. Happy listening. Tanda ko na si Nanay Linda kag si Jason Chavez. Napamati ginagalantaw sa imo. Kaya nagapaurok-urok man sila. Sili ni Toto Jeff Chavez. Sa kay Hassel, kakumpare ta kay Kumarita Hassel, kay Kumarita Ryan Borja and kids, happy rin dira sa Sumag. Sa kay Mr. Milili Oligo and family, dira sa Tangob. Sa kay Inday Casmer Rose Pisong, anti ayon ni Toto Erola. Napaurok-urok is Toto si Madam Casmer Rose Pisong. Boyet Gabrido, may gabi dara. Toto Jeff Chavez, good evening Toto Jeff Chavez, no? Sabi ako nilang amon palangga nga kapitan. Ronnie Alvarez Aguirre. Sa barangay Kapitan Ramon. Kay Security Marlo Mijares. Kay Security Garingan. Kag Security on duty sa Capitol. Pamilya Alvarez, kinatamya ko lang. Halin kay Ronnie Alvarez. Nalipatan ko ang akon nga isa pagid kakuha ko no, alaga. Hi and good evening sa kay Abdulaziz Ala Wahid who are listening right now.
from Cheryl Dulaca. Sakay, ni GMA Arita, sang si Falay, monitor man sa ito, no? Si Angie Espadon Agustin, araman nga pa urok-urok. Sa Boulevard, Barangay 13, upod mga bata ko kagasawa, kung nagapamati sa imo, haling kay CJ Narca. Salamat kay CJ Narca. Sakay Sugar Colt again, dira, happy listening. Sakay Rain Magbanwa Severino. Unidas family sa may pait, La Carlota City. Alin kay Yaya Di Lunedas ang Singapore. Great ko lang ang pamilya Ukop. Halin kay Lens Ukop. From Hong Kong, Mabel Istrubo. Araman nga paurok-urok pamati sa Action Night Patrol Program. Ayos! Marlon Inubia, pagliyo. Loloy Balukan. Mga bidala kay Loloy Bulacan. Sakay Eli Guerrero. Sakay Taji Yuna Ruiz Amar. Sakay Cathy Ver. Sakay Jocelyn Calamaan. Mary Grace Yoenyo Fermin. Paring Roger Montalbo na may gabi. Engineer Arthur Normandy, Jojo Arturo Santander, Josan, Miraflores Cacuales family sa Cuba, Inapuy, Cabangcaran City. Alin kay Engineer Emmanuel Mawi, Miraflores Cuales. Watching, listening from Saudi Arabia. Alin kay Sins Eva. Mr. Edwin Pinedan family dira sa New Jersey. Sakay Chuna Dilamar. Kami na kuno si Nanay Mimaya sa La Carlota, no? May na kuno nga pagpamati, da? Kami ako lang si Cap Bibing, sang Pahanokoy. Alin kay Pacheco Jerry. Kenneth Valencia, happy listening. Amado Ladua Jr. Nelson Magbanwa Jr. and family. Kay Madam Grace Fosda sa kuana, Madam Grace Pus. Kapaurok-urok indira. Pamati sa Action Night Patrol, no? Si Christine Hinovea, araman sa Saudi Arabia, Jeddah. Jorilyn Dandoy Isgia. NCR, araman si Best John Piliones. Sakay Lelebet Dinyan family. Sakay Mar Magbanwa. Jeff Cabales Talio. Philip Laurenti. Daddy Boy kag Mami Diana Consolacion family dira sa Isabela, kapa urok-urok ito. Emilio Duran, Senior kag Julia Duran, be healthy and be happy. Direkta diri sa Boracay Island, alin kay Jovan Duran, ang Panamya. Michael Villanueva Losande, sabihan nyo lang si Jetro, si Boy Lunyo, Jetro Bilonyo, mayong gabi mayor ko nun. Siling ni Michael Villanueva Losande. Sakay Dailin na Bangayan from Kuwait, ara siya pa urok-urok sa Action Night Patrol. Ay, puwerti. Urok Talong, Barangay Malingin, Bago, Lens Okop, Mr. and Mrs. Nestor Escobedo and family. Heaven, mga taga-barangay Abuanan, Abing Gubaton, Sambago City Rescue Group, Elmer Libuon, Silay, Manong Abel Sabio, Manang Becca, Sarone, and Inday Buday Kalamaan. Simeon Ronquillo ang nagatamyaw. Namiasa sa background ko, sila ni Aries sa Sagittarius. Nagabidala kay Aries sa Sagittarius, Cardenas family Santagob, kapamatig isa ito na link kay Mayan. Mrs. Judith Calves from Posan family. Sa kay Toto Errol Alingalan, Toto Errol Cordero Alyangan. Ara sa pa urok-urok siya. Mama ko Juna Hilonggo, kaglola ko si Nanay Sario Hilonggo. Gapa urok-urok ito. Salamat kay Angel Hilonggo Campanyera. May anda, may gabi ha.
Mga taga-Valladolid PNP, ko pa mati sa aton, mga K9 ni Police Captain Josette Catonina da, no? Kaya pamati gid sa aton, ang team leader da si Police Staff Sergeant Kumbong. Si Jinjin Kagmiko, ara sa Bog sa Davao, Sheila Magbanwa, kapaurok-urok man, halin kay Ding, Diring Ding, Ding. Ay, birthday! Kay Idol Ojor Limor o Tanerda, mayang gabi kita. Okay? Sige. Dugangan ang atong magsabalita. Halin sa kay Axel Roger Gotib. Tamon Forte, may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Action time ang gabi, apis kami. Yes, sa Action Eric, may gig nga gabi sa aton mga tagpalamati subong man sa programa Action Night Patrol. Isa man niya ka wanted person, Action Eric ang natigan ng madakpop sang katapos sang kapulisan sa pagpamuno iya ni Police Staff Sergeant Arnado, Jess Arnado, PNC, Warrant PNCO, iya sa Sagay City PNP, sa idalom sa pag-supervise ni Police Major Antonio Benitez Jr., kay na Action Eric pasado las 2:10 ang hapon, Enero 29 ito, 2029, batok sining suspisado ya si Vicente W.E. Kausapin, 46 anyos, taga Barangay Poblacion 1, Ciudad Yasang Sagay. Paagi naman iya sa warrant of arrest kagin service iya sang katapos ang kapulisan nga may criminal case number 19-7013-8 sa angot iya sa pagbayular sa Section 5 sa Republic Act 9262. Kagin isyo naman yung gilagdaan niya ni Honorable Judge Reginald M. Puentevilla, Executive Judge sang Regional Trial Court, Branch 73, nga nabasiya diri sa siyudad sang Sagay, kag ang Korte Action Eric may ginrekomendar iya nga 72,000 pesos para man iya sa iya temporaryo iya nga kahilwayan. Kag subong ining suspitado, punong sa custodial facility sang Sagay City PNP. Mayo lang agad bidira nga nagaporkurok dira sa may south nga bahay niya sang Negros Occidental sa aton dra nga kabyanan labi na gidira sa Magalyon sa kay Pastor Melvin Mihares. Okay? So amo ning aton aksyonerik mga balita madulong sini gabi dirigikan sa Sagay City, Action Tamon 14 nag-report o nasa balita o nasa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action Night Patrol. Salamat kay Action Tamon Forte sa imo sining report. Ang balita ni Action Tamon Forte ginadurong sa inyo sa kalawan sa Santon Plus Coffee Mix. Nagahatag ini sang vitamina, minerales, kag insoluble fiber nga kinanglanon sa aton lawas. Sa kada timpla mo sa Santon Plus Coffee Mix, may soya nga mas kilala, mayo nga source ng insoluble fiber nga nagabulig tinlo sa ato sinikolon o kontinae. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. May gabi nila kay Toto Ernie Encarnado and family, sa kay Javea Maria, sa kay Dinorado Rice, Red Rice actually, may ara kagid okay. Kay ni Simeon Ronquillo, Maricel Aribalo Bindol and family, happy listening. Sa kay Veronica Trucio, sa kay Madam Veronica Trucio da, may gabi kami ako lang pamilya Sales kag Parandas sa handumanan ga pamati gid kami. Alin kay Maps Montano Parandas. Ayos. Ginatamiyaw taman dira sa si Manong Emil kag si Manang Nilida Lopez. Bago lang ka aboto alin sa ila sini nga puluyan. Opod si Bibi Binko. Ayos. Salamat gid kay Manong Emil kag Manang Nilida Lopez sa maman kay Bibi Binko.
Maninoy Maeng, kay Maninay Chari Salvacion, maano dira kapag pamati. Agrocom Security Force, Jojo Giharo, Jerry Pedrajas, Ronald Policarpio, James Vivanco, Marcelo de la Cruz, Greg Perdigin, halin kay. Halin diri sa ako na. Tanan ini assign dira sa may Santa Clara Subdivision. Bobby Munoz and family, happy listening. Kag man dira nga pag paurok-urok, pamati. Sa kay Toto Roy Viltran, ha? Toto Roy Viltran and family, happy listening dira sa imo. Alin sa report ni Aksyon Tamon Forte sa Luanta, ang report ni Aksyon Percival Villamor, gikan sa Central Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon Percival, may gabi, please kabin. Mayong gabi, Action Eric, kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol ang police station sa La Carlota City sa pagpamuno ni Police Major Romeo Embargas, acting Chief of Police sang La Carlota City PNP, upod ang monitoring enforcement team sang local government office kag ang alert team sang station. Ini programa sang La Carlota City Police Station kag ang local government kag ang Social Welfare Development Office o kon CSWDO nga ginapamunuan ni Mrs. Angie Hilonggo. Ini nga mga implementar sang City Ordinance 126 an ordinance regulating operations sang computer service center, video game center kag ang PlayStation. Ang mga katapo sang Department of Head nagkandak sang random sa pag-inspection sa mga computeran diri sa siyudad sang La Carlota Gaming Station. Ini sa usisa man sang aton mga otoridad nga sa diin ginpaibalo ang tagsa ka mga tag-iya sini sang computeran kag ginapaibalo nga ginadumilian sa oras ang klase nga hindi pagpahanugutan ang mga estudyante nga magsulod kag maghampang kag magcomputer sa sulod sang among computer shop. Kag ini siya mga bahin may ara ini nga pinalidad sa kung sino man ang magbayular o kung maglapas ini sang City Ordinance number 126 kag may nagakaigo nga mga penalties. Kag ang maaktuhan nga nag-operate sang among computeran kag may mga estudyante sa sulod wala na sang madamo nga pag usisa o kung rason ini siya ipagasira sang aton local government unit diri sa siyudad sang La Carlota. Report live diri sa siyudad sang La Carlota para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon, Action Percival Villamor, naga-report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Percival Villamor. Balita ng Aksyon Percival ginadulong sa inyo sa Calao Santo Plaza Balsob. May anti-wrinkles na, may antioxidant pa. Santon Plaza Balsob, pagkabulig malikaw ang pagkurinot sang panit, tugas sang stress. Para sa obing kag presko kutis, Santon Plaza Balsob, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Nala ko doon na pangilala ko ang Veronica Troso kay classmate ko ni Glisan WTI hindi ko gidaw ang gabi sa gwapa kong classmate way galubag way mga pudis no kay classmate Veronica Troso may pahabol Mulieta family sa Panokoy gratamyo ni Maps Montano Parandas sa kay Toto Chong sa Apollo Restaurant sa kay Bambam sa kay Bimbim sa kay Ching happy listening sa mga taga Apollo Restaurant na binagid kay Maninay Toto Chong. May lang dira nga pag paurok-urok pamati. Ayos?
Dali lang kay may flash report ang ato si Patrol, may by bus operation na naman ho. Flash report with action, John Diaz. John, please come in. Actually, duwa din mga persona ang nagredaktan sa mga kapulisan sa police station number 2 sila bypass operation ikin patigayon sa liman nga gabi diri sa area sa Purok Ilak, Barangay 1, syudad naman sang Bacolod. And may added mga recoveries, mga more than 80,000 pesos worth actionary of suspected shabuno. Duwa din mga persona ining subject isa ka 31 anyos nga lalaki. Ini naman siya kilala kay Rich Ivan Javier. Ang isa man rin nga nadakpan pagkanila sa bypass operation, amoy ning si Rayan Libre, 37 anyos, Action Eric no. Check na ton si Police Major Sherlock Cabana kung available ang iya naman nga linya. Check mo ton. Check mo ton actually kung available. Pero diri ang may makita kita dari may mga nadlagko, tatlo kadlagko associate, may mga palabang associate pagid of suspected shabu. Gikan dari naman sa ilang iba't nga bypass operation karon nga gabi action Eric no. Check naton si Sir Gabana. Sir, sumay lang na statement. Check naton na ni si Police Major Sherlock Gabana, action Eric ang Station Commander sang Police Station number 2. Details ni Sir may gabi like attack sa radyo Bacolod. May gabi man sa palamat isang action radyo. Sir, details sa sang bypass operation, ba nyo na sir na monitor ang subject dali sir? Bali ining subject mo no, tanan ni sila ginpang monitor ni sila, especially ang mga inang surrenderer. They nagiging pang tokhaw sila tagaanta sila chance nga mag-bago. Galing lang kay Tiara ka padayon gidyapon. Kay kung sa kon pa ang ila pantalik lang ako no abi surrender sila. Pero dragi sila nagsala kay ginapadayon ang aton pag monitoring sa ila. Yung surrendering ba? Surrendering. So, hindi mo sila consider HPT, sir? Hindi. Okay, gamay man lang ang na-recover sa ila. Sir, mga pilangan, sir? Ang mga estimated worth yung mga 80,000 ang state level. Sir, kikina-monitor, mga pila ka for days? Ilang monitoring mo? Ang monitoring pa ni siya, mga sobra man isa kasimana, no? Ang mga nagyapon pag-start sang pag-surrender ya, nga sige gyapon ang atong monitoring siya sige gid siya galing kay medyo mas kilas ng ilang operation. Okay, ang subject amo na isa sir or duwa gid bali ang guwa ni pandem gid ni sila nga do. Okay, so meaning duwa man sila section 5 section 5 pareho gid na case pareho gid na case. Okay, sir, thank you so much ng gabi. Actually kabatian si Police Major Sherlock Cabana alipot gid lamang kay nagahimo sa diri sa lugar. Kung i-check mo ang bago nga ilang nga ginabases kay 10 grams siya kung ang daan nga DDB value pagkabasihan dako-dako taning worth kaling kiyamba dito sa Gabana kay ina dugin pa nagbarato kuno ang presyo sang illegal nga droga. Correct. Naglubog sa rector so nga 8,000 plus lang ang estimated market value diri. Kiyamba dito sa Gabana mag 8,000 na 1 gram guna. Oh yes, 1 gram. Amo na naglubog sa action direct day almost 4,000. Kay ang isa ka bulto equivalent to 5 grams, 40,000. Amo nang pinakabago. Pero last time ya mga 60,000 ang sinareklamo. Tinaglobo ba sa Gamana pareho na sa mga baligya. Gisa ko ng barato para magkabakal damo. Subong galing wala gid sila bear sa sulod magsiling ka mer actually rek. Amo din mga customer do wala gid customer ba posible nagninit gid man gorong baligyaan ay isang illegal nga droga. Hina bakla na damo stock. Damo stock. Amo na hina posible kabi man kampanya ka pulis mo. Correct. Mong kampanya sa ka pulis against illegal drugs. Tapos kung medyo naglaylo masiguro mga nagagamit sa illegal nga droga, jutay na lang ang nagagulo gamit. Ang kabudlay maguro nila ibaligya gid ang ila supply. So nga medyo damo mga supply ang ka-recover. So kaya ang baligyaan na ay mako imis ultimo makakuha sila mga binulto sa say suspected shabu na. Naman ang flash report naman nato gikan diri sa lugar sa Barangay 1 sa Bacolod na kana sa bypass operation ng Patigayon sa magkapulisan sa Police Station number 2 rekta sa Bacolod taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasa sa action na sa Bacolod Action Radio.
Why untat nga by bus operation na? Why man untat bligya sabo? Ay, puwerti. Kadamo gyapon. Sabo sa Bacolod. Tigaw baklanay, damo ang stock sang sabo. My God, I hate trucks. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Ari ng resulta sa Lotto, ginaulat sa tanan, unahon tayo resulta sa Lotto 655. Jackpot prize, wala sa nakakuha, 29.7 million pesos. Resulta 655, 27, 40, 10, 1, 29, 9. Aming ang numero, no? 27, 40, 10, 1, 29, 9. Resulta naman sa Lotto 645 jackpot prize, wala sa nakakuha, 20.7 million pesos. Resulta 645, 4, 9, 30, 38, 3, 17. Again, 4, 9, 30, 38, 3, 17. May gabi nila kay Idol Reggie Acquiza. Totoo ayan, friends, so last na may gabi, ha? Sa kay classmate Raquel Pasel. Ipani. Lantamo sa live streaming na to, no? Sa mga Pasel, kag Vergara, family de sa Valladolid, happy listening na, no? Kag sa mga pamilya Toledo, kag pamilya Uwi Banda. Sa Muscat, Uman, ara si G. Mendoza Palma. Sa kay J.N. Montilibano. Mayang gabi nila sa kay J.N. Montilibano. Check attendance. Ayos! Mabalik ang Accelerate Patrol when we come back. Balik ang report liwat sa Patrol 3. Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Pamatian namon ginasanligan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala
Padayon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sa ginadampilikan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sagsang ano nga kahintangan Responsable nga pagbalita Padayon nga ipalangan Malasig pero sigurado Aksyon nga may dala pagpalanggan Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tumabalagat may gabi dira kay Toto Bobot. Ba, Toto Bobot bilang tao pa ho. Pamilya Diaz kag Montilla Villa Espin. Ginatamya ko lang halin kay Emily Villa Espin ang panamyaw. Sa kay Jenny Gonsi. May gabi dira kay Jenny Gonsi ha. Pamilya Sakanli. May gabi dira rin kay Alan Sakanli. Kay classmate Erel Ebro, may gabi gid. Mr. and Mrs. Erel Ebro and family. Gamonitor sa aton si classmate Kuglio. Sila ni classmate Raquel Pasel. Ayos, ayos. Balikan na ito sa mga Patrol 3. Nabara Patrol, balikan ta si Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yan sa Aksyon John Diaz sa balik na report. John, please come back. Isa man ako na rin kabalibas sa operation naging patigayon sa mga kapulisan sa police station number 4 sinigid lamang ang kapitra naman sa area sang Cityville Subdivision, Barangay Estefania, Surat sang Bacolod. Kung tatlo din ka mga persona ang nadakpan naman sa mga kapulisan. Ang iladri nga mga nagradakpan Mosanday Jose Godinez alias Jopeta, 35 anyos, Loderico Pale, 44 anyos, Wilfredo Apoda, 36 ang edad. Yung tatlo ka persona ang nakuha naman sa 5 ka mga sasay, ang ginasuspetsuan sa buta ng kinabanta na kabaloro, 18,000 pesos. 500 pesos nga marked money, may 610 pesos nga na may proceeds o konbenta. Pagbaligyan sa legal ka droga, may na-recover man nga improvised shooter, kag isa naman ka 38 kalibre revolver ka armas luthang. Ang ginibay sa operation ng impatikayon o kagay pangamukunahan naman ni Police Major Reynante Humukan, ang station commander sa police station number 4. Sa rin ini mga nagkaladagpan na ginakabig naman mga street level target sang mga kapulisan. Sa dugang palit nga balikan nagpatigayo man sa bypass operation ng kapulisan sa police station number 6. Kaya mga kaksyon sa Burgsar Apol 2 Barangay 27 Trad sang Bacolod. Kung sa dinadagpan ini si Wilton Kapunong alias Tutoy Bukola. Commodity sa Resort Control sining dakpan ang samka sa 6 isang suspected Cebu. Tanan kinalabanta na kabalaw 5,000 pesos. Na-cover pagkitaring 300 pesos nga kwarta. Kagining naman isa ka guard case Akson Eric. Inig si Kapuno ang preso karon sa kusudiya sang police station number 6 para sa nagkakiigo nga disposisyon. Mga kakson, mga
baliktar tipon sang patrol. Subong nga gabi. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod. Akson Tron Diaz. So nasa sa Akson sa Bacolod Akson Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Good night, ka. Salamat dyan sa sa report. May kapitira sa kay kay Nonoy Gimapang kay Joseph Martin Yulo. Bao nagapaurok-urok pa sila kwan pamati sa ato sining kwan nga program. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pag isinibanon Action Night Patrol program kita magatakop temporaryo, balik kita buwas Webes, same time, same station. Ato sila nga mga patrol unit reporters in action, nga nagpalagad karong gabi. Action Roger Gutib, Tamon 40, Percival Binamor, of course, Action John Diaz. Nanikiraw ato kapiloto sa Patrol 3 Navarra Patrol. Santos Wilma Bertumen, may gabi. Jodeline Lecciones Pitugo, may gabi. Mr. and Mrs. Ernie Morales, mayong gabi. News Center, Axel Defensor, technical partner dito sa Studio A, Master Controls Technical Side, Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back-to-Back Security Guard Campaner, with IT expert Sir L. Ray Dutilios. Transmitter Control Tower, Barangay Talong, Ciudad Sang Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico, Back-to-Back Security Guard Rene Cordova, Sakal Samon Station Manager Actionona Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Peregrino Cantong. Panyulagad ang Korman Action Night Patrol Program Lunes, Tub-Tub, Sabado. O naman sa Action Eric Magbanan kasiling adios amigos. Hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog na kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Casting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon.